Reports Afternoon Edition. Diri mabatian ang mga nagapanguna nga mga follow-ups sa mga hitabo sa Negros Occidental kag Bacolod. Action Reports Afternoon Edition. Upots ato mga action reporters kag karon ang inyo alagad. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Una sa balita, una sa aksyon. 2 minutos nakaligan sa takna nga alas 5 aksyon Radio Philippines Standard Time. Asunod sa Bacolod, Negros Occidental, Region 6, Western Visayas, Luzon, Visayas, Mindanao, Bugos nga Pilipinas. Sa ibang nga bahin sang kalibutan, kuto balabutan sang signal sang DYEZ Action Radio Bacolod. Siluwat naga-welcome na naman kami sa inyo. Sa isa naman ka paggaratsada sa inyo sa nga palatuntunan. Action Reports Afternoon Edition. Yari kita sa Huwebes. Pizza 26 sa bulan sang Marso. Tuwig 2020. 326 sa 2020. Tuman ka talalopandon kagadalag ko sa mga development o kung na balita nga nagtululuhaw sa mga adlaw. Angot sa giyapon sa siring ginaka kugmatan, ginakakulbaan nga pangatake sang COVID-19 diri sa pungsod sang Pilipinas. Wala na sang pili bangod bisino man nga personalidad, sikat ka man, opisyal ka man sang gobyerno, artista ka man, banggaran ka man, pati ka doktor makaksyon, ginaigo, ginahalitan sang siring COVID-19. Damo na sa mga doktor sa pungsod Pilipinas ho nga nagkalabatay na doktor na gid. Pero hindi pa gani makaluwas ang ila siring kaugalingon. Bangod gina siring maka-aksyon nga way gihapon sa nga natubod nga bulong ang ining COVID-19. Kon ano katralopang doon sa bahin sang nasyonal nga balita. Tuman man katalupang doon ang balita dari sa bahin sang lokal. Ang ining ginabatayan sang kalabanan gid nga pag-implementar sang ECQ, Enhanced Community Quarantine. Dula na to ha ang tinaga nga lockdown. Amon na ni ang tawag subong Enhanced Community Quarantine. Ang pag-istrikto sa pagdumili sa mga tao dari sa Bugos nga Negros Occidental. Pag-limit sang ila sa nga hulag. Ang pag-istrikto sa natawag nga home quarantine. Sa isa lamang katinutuyo. Agod tong mapunggan kag mauntat at matap na ining paglaton sang COVID-19 dito sa Negros Oriental. Grabe man ang pag-suprer sang ila dito nga mga residente. Subo-subo pagid sa ila tuya kay mayara sang gin bawian gid sang kabuhi sa Negros Oriental. Tiano ba lang Negros Oriental nga lugar nagatapik lamang diri sa Negros Occidental. Alas 5:05 Action Radio Philippines Standard Time. Inyo ka-action. Action Marlon Hilawaya. Kagkaroon sa ating Pangulong dinala. Dari kita sa mga Pangulong dinalaan, una kita sa bahin sa nga balita lokal. Mayor Bing sa nga Bacolod nagpagwa sa nga 30 milyon pesos. Pondo ini para sa Emergency Food Assistance Program sa mga maapektuhan sa nga COVID-19. 30 milyon ka pesos. Buligan ta lang ato sa mga opisyal sa nga syudad sa pag-implementar sa siring mga programa nga gintalada nila
para sa mga bakulod nun nga maapektuhan sang saning igapatuman nga enhanced community quarantine. Una sa balita, una sa aksyon. Samtang may isa man katawo na tiruhan sa Barangay Vista Alegre, ang responsable kon suspitsado nagapasakaan gid sang kaso. Una sa balita, una sa aksyon. Ano pa gid ang balita lokal? O natutukan tagid di makaksyon ang pila ka mga importante nga nasaad sa mando o kon executive order naging permahan mga alona imidya ang takna sa mga hapon ni Gobernador Eugenio Jose Bong Lacson. Diri nasaad mga kaksyon kon ano ang dapat, ano ang hindi, kag anong hindi pwede nga himuon, anong pwede kag hindi pwede nga himuon once nga ma-implementar na ini mga aksyon nga mando enhanced community quarantine ECQ sa Bugos nga Negros Occidental umpisa Marso 30 kag magalawi ginitubtob sa Abril 14. Una sa balita, una sa aksyon. 5 ini kapahina ang makaksyon ang atong sinigin na uyatan sa sinigid ng mga tinion. Pero isa-isa hunta sa isa-isa hunta pathag sa atong sinig mga kaaksyon kay amogin ini ang ginahulat sang kalabanan. Ang inyo sinig mga palamungkotaran posible masabat na ina mga kaaksyon. Gin isa-isa naton inibasa, pinili talang ang mga importante. Ang hulag sang tawo, ang hulag sa mga salakyan, pati na ining gina-question sa mga ginapaabot man na pag-issue sa ginatuwag household quarantine pass. Amo ning serving nga ID sa kung sino man ang luyag nga maggwa kag maglakat sa period sang ECQ. Una sa balita, una sa aksyon. Sa bahin naman sa nga balita nasyonal, si Senador Bongbong Marcos nagahulat pa sa kung ano ang resulta sa swab specimen na ginkuha man sa iya. Gahulat pa sa kung anong resulta, kung negative o kung positive sa COVID-19. Ang medyo bulubod-layan maka-aksyon sa pagatubang sang problema subong niya si Senador Coco Pimentel kay ang pila ka grupo sang abogado mananabang nagapreparar sa napasaka sa iyasang kaso kriminal. Sa dason na lang guro na napasaka sang kaso kriminal. Grabe pangadarang problema subong sang pila ka mga senador angon sa ng COVID-19 ho. Panda mo gid man tuod ka siling si Senador Coco Pimentel nga manugbalay sang kasuguan sa Pilipinas daw siya pa nagsupak sang kasuguan. Wa ito sa kabay nagpabalo kung ano ang iya siling inpatigayon nga aktibidad anti siya nagpositive sa COVID-19 kundi damo pang nadalahig. Una sa balita, una sa aksyon. Kapiyar ka mo mag-aksyon ang mga nagakaigo subong sa COVID-19 nga mga senador, mga pagsik pang lawas, no? Mga pagsik ang lawas, mga malusog na katawan, may malusog na katawan. Grabe, no? Pati gani si Senador Rosani Angara nagpositibo man sa COVID-19. Una sa balita, una sa aksyon. Nautama na nga pagpanglaton COVID-19. Dito sa pungsod China, ang amoy ng ginhalinan sa COVID-19, naghagan-hagan tong kaso sila. Mayara paginman po jutay nilang ano ang ginhalinan kun nga ang naghagan-hagan. Lockdown nga ginatawag. Una sa balita, una sa aksyon. Why sila sang iban nga pamaagi nga dumduman mo kundi ang ginatawag nga lockdown. Why sang mi
Tao nga makagwa dito partikular sa Wuhan, China. Pero di napunggan ang pag-spread, ang paglaton, paglapta sang sining COVID-19. Napunggan tuod, puro ka na mo damo na sang naapektuhan nga mga tao. Mayara ka na eksperto nagsiling maka-aksyon ang pagbulubanta ya kunuya. Akon hindi ni matapna, hindi ni mapunggan sa madali nga panahon, pa siya magkalabatay sa bugos nga kalibutan kuno tungas bilyon ka mga tao. Una sa balita, una sa aksyon. Karan nga miyembro sang Kamara ka Empleyado nga nagtambong sa special nga sesyon, ipaidalom sila sa self-quarantine. Paniguro na lang. May mga nagkalamatay na nga daan nga trabaho dira sa Kamara. So dapat temprano pa hulag na kita para punggan naton ining COVID-19. 512 Action Radio Philippines Standard Time. Tempranohon ta magka-aksyon ang ato sa ding patrol sa paghibalo kung nanong sitwasyon subong sa trapiko. Sa pila ka mga dalan na ila sa rin nalabayan dari sa Bacolod. Ay sa ato sa ding pagbalik tutukan ta sa nasiling tara. Ining pila ka mga nasaad sa executive order kagin permahan na ni Governor Bong Lacson. Lakip na ding surad sa Bacolod ha. Kay diri man magasunod ang Bacolod City sa nasaad sa EO ni Governor Lacson. Pabalo mga luluyag man ipabalo gani ni Governor Lacson ang Negros Oriental sa Serenggin Permahan o kon ginisyo nga executive order. 5:30 Action Radio Philippines Standard Time. Traffic reports. Ibalaon taon na sitwasyon sa Bacolod sa Patrol with Action Jan Diaz. Action Jan, mayong hapon please kamin. Hindi malikawan ang magbulubog at o kung naginayabi ang pagsulod sa mga sarakyan nga nagalabay na sa Bacolod Talisay border karon nga po nagsulmar kumo nga gingaan ginila sa ekstrikto o kung sistema abi ang pagpasulod sa mga sarakyan, especially ang pagpaidalom sila sa nagakayguman nga check-up. Ina ato nabserbaran karon nga po nagsulmar sa atong nga pag-alambihong sa palibot sa sulod sa Bacolod nagkundahin sa rin ining isa ka border check-up dara sa area sa Barangay Bata Dalan Lagson. Amo nang medyo mabulubog at ang traffic situation. Kung mapanumdum sa taraan ng mga motorista nga allowed nga makasulod abi kung makabiyahe karon man nga matinion nga kung maglabay ka mo sa Bacolod Talisay border pasulod sa surad sang Bacolod ang right side o kung the left side ang lane makagson pasulod sa surad sang Bacolod na parte ni sir inaasa pila ka mga delivery van, mga delivery truck o kung mga dipasero nga salakyan ina para mas mangin mapuso kung mas mangin madasig makagson ang pagsulod sa mga salakyan nga naglabay sa mga mismo nga lugar. Ang tunga nga lane naman na parte ni Sir Inay sa pila naman ka mga pribado nga mga salakyan, mga SUV kuno mga salakyan abi nga naglabay dira. Ang dire naman sa may right side na kagson right lane, ina naman yan na ginapaham do parte ni Sir para sa mga sa tricycle, mga single nga motor. But sa mas systematic dalaga kadabot. O galing kung kita pa dahil nga nag-review sa palibot sa sarad sa Bacolod karon nga hapon magkagson naton gid makita nga mabulubog at kag masunod ko ang aton nga palibot. Pero tika damo sa mga tao nga nagkadto sa pinaka mga merkado publika, like for example ang Libertad Public Market ang aton paglabay karon nga hapon, ibamangkot nato ng bitaw anong traffic code, makadik nila nga light to moderate ang traffic situation which is very ingid mag-action dapat pero kumparan mo sa ginalauman bago gihintay dalom sa community quarantine ang palibot sang surad sa Bacolod. Ang area naman diri sa nga Burgos Public Market dira pa lang sa area sa Dalan Hilado, labot diri sa Dalan Galo mga kaakson karon nga po na light to moderate kagam kay sa moderate to heavy pa ang traffic situation sa mga dalanon. Tuga ini ibang nga may mga nag-double parking, nagapinarking abi sa kilid sa dalan ang pinaka mga isa ka semana masobra nato nga sebaran nga matultinlo ang dalanon ang mga merkado publika is totally different karon nga adlaw mga kaakson. Posible ang iba hindi naton makontrol kay diba pinamakalgid man nagapreparar kumbaga so gayon no kung sa pagpatuman sa enhanced community quarantine amo nang posible naman di mga rason kina so kita nagapulo pamangkot sa pila ka mga persona nga mga konsumidor kung labi nga pangompra sa mga nanuman nga mga balaklon dra magkagson sa mga merkado publika inaaton man makitaan kag maobserbaran or ma-associate sa sitwasyon sa dalaga sa trapiko sa pila ka mayor nga dalanon sa palibot sang syudad.
kalabanan nato makitaan mga pribado nga salakyan nga nagalabay around Dalan Lagson umalin diri sa may area makakson sa Lizares Lagson padulo norte nga direksyon labay Galo labay diri sa may Gonzaga Rizal Lagson dire direksyon Burgos Lagson karon nga po light to moderate ang traffic situation much more kung dito kita nagapanorte nga bahin sa syudad kung pila ka mga supermarket nga available o bukas pa sa gyapon sa pag-cater sa mga nagabakal abi ko nagapangumpra man moderate to heavy man ang traffic situation kung matorte kita nga bahin sa syudad sang Bacolod ang area de Guerrero sa Lopez East sa may Burgos Circumference Road karon nga po moderate to heavy ang sitwasyon sa dalagan sa trapiko ang isa lang idlaton ka panumdom sa mga motorista nagasakay abi sa mga pasahero ng jeepney ay please gid lamang no nga isundon man ato nagitawag nato nga social distancing hindi man dara ang ako nagadinaguso sa lutsang salakyan ng mga biyahe bla Murcia Bacolod as much as possible tani ko may mo i-regulate nila hindi maginutok ang mga pasahero mga kaagson nami man diri gani sa salakyan no ang aurada ruta handumanan libertad may nakapaskil gidya no face mask hindi sila pwede kapasakay inakabay man posible sila man preventive measures nga although nagabiyahe sila wala labot ka nag-implement sa social distancing at least of course may ginapatuman man sila nga pila mga kaagson ka mga measures agud nga ini malikawan ang paglapta sa silimana nga virus kanami sa atong tanyempo sa palibot sang syudad so far mo na nakalipot nato ba sa inyo mga traffic situation sa palibot mga kaagson ang sitwasyon sa dalagan sa traffic o diri sa atong ginakamtangan sa area sa barangay Banago karon nga po light to moderate ang sitwasyon sa traffic ang palapala balaklan sang isda mga pinagkamaputay kagiban pa ay tig sa gihapon nagabilin nga dinaguso karon nga po mga kaagson tandaan mga kaagson sa pagpaligo karon pagpulis sa balay man dapat gid kami magpaligo para nga matiloan ang aton lawas hindi na magtapik sa naman proper hygiene kun baga ang aton pagasundon gani dapat sa aton nga pagpaligo gamit yung sabon nga makabulig gid nga manitirar ang katinlo sa aton lawas sa mga bon magkagson nga 100% natural puro herbal Zanton Plus Herbal Soap kang Zanton Plus Herbal Soap of course mga kabayan ini pabatilo sa aton nga kutis kag safe na safe ginaganaga na pagulang sa inyo nga panit nagadula man ni sa melasma ako nang palit sa inyo guya nagapugama sa pagdamo sa acne tungkol yung pinagkaman pinalian sini pagi sa Zanton Plus Herbal Soap solve ng problema with confidence pa ganun palit ang makapsod because sa Zanton Plus Herbal Soap sa pilikapit na butika sinatagsa ka mga lugar rakta sa patron ang taglibot sa Bacolod Action John Diaz una sa doon sa aksyon sa Bacolod Action Radio Una sa balita, una sa aksyon. Oy, sa mga high blood sa mga diabetic aton masamigin na rekomendar ang Panyawan Herbal Capsule with the Mangosteen. Hindi magpauli si Iban ang milagroso nga kapsula. Simple nga tawag sa aton ang isa ang manunggal. Plus ko nagapalang luya ang imo sa nga lawas sa Panyawan Herbal Capsule with Mangosteen. Ang sabat sina mga kaaksyon kon masulpay naman na paghambalan. Pagpananakit sang lawas. Yaraman ang Panyawan Liniment. Panyawan Liniment kag Panyawan Herbal Capsule tanan himo sang SED Marketing. Una sa balita, una sa aksyon. Sa ato sa nga pagpanubalik, ibo-bo ko lang ang first batch sang aton sining mga commercials. Di ka mo maghalin, dira lang ka mo anay, no? Kaya importante na mo na ginahulat sang kalabanan, gino. Aryo sa live stream, pakita ko sa inyo, 5 ini ka pahina mga kaaksyon sang executive order ni Negros Occidental Governor Eugenio Jose Bong Lacson nga nagapaidalom sa bugos nga Negros Occidental lakip ang syudad sa Bacolod sa Enhanced Community Quarantine. Mag-aumpisa na sa Marso 30. Pagbalik nato na isa-isahon ta ang pinaka-importante lang. Kaya kung isa-isahon tagid ni halin sa ulo pagkadto sa tiil, maubos oras ta. Ang importante lang sa rasiling tanang aton sini nga i-presentar dugay-dugay. Standby, standby! Tara lang mo mag-aksyon na kay magabalik kita. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na.
Pito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas ang coronavirus disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugaliyo na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikadua, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tabunan sang tisyo kung kamot ang baba kung ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puluyan kung hindi mayong kondisyon sang lawas ilabi na kung nagabatyag sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung naga-eksperyensya sa hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa. Gilayon nga magpakonsulta kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor. Ikapito, tingwaan nga mangin updated sa balita kag mga impormasyon angot sa COVID-19. Ining apahanumdom ang ginatulong sa inyo sa kaalwan sang World Health Organization, Department of Health kag Aksyon Radio Bacolod. Pito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas ang coronavirus disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugaliyo na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikadua, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tabunan sang tisyo kung kamot ang baba kung ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puluyan kung hindi mayong kondisyon sang lawas ilabi na kung nagabatyag sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung naga-eksperyensya sa hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa. Gilayon nga magpakonsulta kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor. Ikapito, tingwaan nga mangin updated sa balita kag mga impormasyon angot sa COVID-19. Ining apahanumdom ang ginatulong sa inyo sa kaalwan sang World Health Organization, Department of Health kag Aksyon Radio Bacolod. Pito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas ang coronavirus disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugaliyo na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikadua, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tabunan sang tisyo kung kamot ang baba kung ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puluyan kung hindi mayong kondisyon sang lawas ilabi na kung nagabatyag sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung naga-eksperyensya sa hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa. Gilayon nga magpakonsulta kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor. Ikapito, tingwaan nga mangin updated sa balita kag mga impormasyon angot sa COVID-19. Ining apahanumdom ang ginatulong sa inyo sa kaalwan sang World Health Organization, Department of Health kag Aksyon Radio Bacolod. Pito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas ang coronavirus disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugaliyo na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikadua, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tabunan sang tisyo kung kamot ang baba kung ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puluyan kung hindi mayong kondisyon sang lawas ilabi na kung nagabatyag sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung naga-eksperyensya sa hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa. Gilayon nga magpakonsulta kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor. Ikapito, tingwaan nga mangin updated sa balita kag mga impormasyon angot sa COVID-19. Ining apahanumdom ang ginatulong sa inyo sa kaalwan sang World Health Organization, Department of Health kag Aksyon Radio Bacolod.
Luyag lang naton ipahibalo sa aton nga maka-aksyon nga importante ang ginatuwag nga vitamin D3 sa aton sa nga lawas. Ha? Sa mga sige-sige na konsumo sang vitamin D3 labi na ang life extension. Damo na sa mga nagmuro sa aton nga atag ini sang alibyo sa ila sa nga ikayong lawas. Life Extension Vitamin D3 sang Life Extension Philippines. Damo sila nga mga produkto mas mayo kung makakadto kamo sa ila sa nga klinika o kung talatapan na hamtang sila sa GA Esteban Building, Lacson South, Bacolod City. Likod lamang sa nga DY Easy Action Radio Bacolod nga station. Kung di ka makatultol kadto kamo dali, pangitaaw ko kay giyahan da kamo. Para nga masabat ang industry dugang nga mga palamangkutanon sa ibang nga mga produkto bagid sang Life Extension Philippines. Life Extension Vitamin D3. Una sa balita, una sa aksyon. Mga alauna imidyang tak na subong hapon magka-aksyon, formal nga ginpermahan ni Negros Occidental Governor Johan Jose Bong Lacson ang Executive Order number 20-20 Series of 2020. Nagapaidalo bili sa Bugos nga Negros Occidental sa Enhanced Community Quarantine. Isa sang ginapatihan pinaka mapag-on nga tikang para nga mapunggan kag kun mahimo palang matapna ining nga pag damo sang kaso sang COVID-19. Ang pilag ka mga nasa adre maka-aksyon ti damo-damo sa nasilentaran 5 ini ka pahina pero pinanguwa talang ang importante kamati ang masamigid gida pamangkot sa mga tao kung nano ang pwede nila nga himuon nano ang hindi. Number 1 ang deklarasyon sa Enhanced Community Quarantine o kung ginatawag nga ECQ. Nanong matabo maka-aksyon? Istriktohon ang pagbatuman sang quarantine sa taran nga mga panimalay. Limitahan ang hulag sa mga tao kag tugutan lamang nga makagwa sa pagbakal ang isa sang representante mga tiglawa sa isa ka pamilya. Kon importante ang kaladtuan, may balaklon nga importante pareho sang pagkaon, bulong. Kamay ara sang naka-uniforme nga mga otoridad nga amo ini mga implementar sang quarantine procedures. Una sa balita, una sa aksyon. Ang kaluwigon sang ECQ mag-umpisa alas 12:01 sang kaagahon Marso 30 pagpatak 12:01 sa maabot nga March 30 implemented na ang ining executive order o kon ang ECQ. Magalawig ini tubtob alas 11:59 sang gabi, Abril 14. So kung isip-isipon naton mag-aksyon, matupa siya sa 15 dias o kung 15 kadlaw. Kaya mag-March 30, ang unang adlaw nga isip na matupa na sa March 31. So kung tubtob April 15 o kung April 14, matupa siya 15 kadlaw. Ano pagid? Ang matabo, ang mga pribado nga establishmento lamang nga nagabaligya makaksyon sa importante nga mga kinahanglanon among tugutan nga makabaligya. Nano ini nga mga establishmento, merkado publiko, supermarkets, groceries, convenience stores, hospital, medical clinics, pharmacies, drugstores, mga butika, blade, food preparation kag delivery services, water refilling stations, laundry services, manufacturing kag processing plants sang basic food products kag medisina, pati bangko, money transfer services, petroleum, power, energy, water, kag telecommunications supplies kag facilities, business process outsourcing establishments, sugar centrals, kag mga suppliers. Una sa balita, una sa aksyon. Sa mga magabukas ang nga establishmento, dapat ipasiguro sang tagdumalahan sa isang management nga mapatuman ang ginatuwag nga skeletal workforce. Bot silingon nga di taran-taran patrabahoon, dapat
hindi maglapaw sa 25% sa ila sa nga regular plantilla ang paubrahon agud makapadayon sang ila sa nga operasyon kag mapasiguro makaaksyon ang striktong nga physical distancing measures. Una sa balita, una sa aksyon. Ang ila mga empleyado dapat man magtuman sa ginatuwag nga mandatory quarantine sa sunod mismo sa ila sa ginatrabahuan. Now, ini nga mga establishmento kag industriya dapat di magpahamtang sang living quarters. No? Ila sa nga pwede nga matiniran sa kabugusan nga period sang ECQ tod kay budlay man nga maghanap pa sila puli balik naman maagi naman sa bahin sang mga nagapatigayon sang pag-monitor ti budlay ba si kon matrasar bla sa ila sa nga pag-duty ha i-monitor man ang ila sa nga health conditions mga trabahante niya ha? Dapat ma-monitor ang ila sa nga health conditions kag kung may ara abisang nagreklamo nga lain batsyagya, isa sa mga sintomas sa COVID-19, dapat ang management or tagdumalahan sa establishmento nga trabahoan nila tawag sa COVID-19 hotlines. Now, there is probinsya mayara na COVID-19 hotlines sa Bacolod City mayara man. Parang asikaso sa gilayon sang mga health personnel. Una sa balita, una sa aksyon. Dari kita sa suspension sang mass transportation sa lakyan naman ay mag-aksyon. Sa tiyon sang ECQ, sa period sang ECQ, aring pamatian nyo guda, tanan nga operasyon sang public utility vehicles suspended. Mga salakyan nga nagabiyahe, di pasahero, no? Bus, jeepneys, taxis, V-hire, vans, tricycle, e-tricycles, pati tricycle. Una sa balita, una sa aksyon. Ang local government units sa kon LGUs dapat mag-implementar sang mga masunod. Mga LGU mga local chief executives naton, alkalde, no, sang banwa kag syudad. Number 1, mag-implementar sang sistema sa pag-deliver sang food packs. Kag iban pa nga mga importante nga kinahanglanon, essential nga ginatawag. Direkta sa mga puloy-an sila tagsa ka barangay. Umpisa Marso 30 tubtob April 14 naman ang period sang ECQ. Ikaduha, dapat maghatag sang ECQ pass amaning ID generalisan pa di sa bungho, kaya kadamo sa report kadabaton tari. Ya? Dapat ang LGU magatag sang ECQ pas sa isa ka miyembro sang kada panimalay. Isa ka pamilya magdesignar sila nga dapat isa lang ang ma-represent sa ilang ng hatagan sang ECQ pas. Amo na sang otorisado nga makagwa para magbakal sang pagkaon, bulong, kaiban pa nga mga kinahanglanon. Nawin ang katawo, ining persona ni. Pwede ni isa makagamit sang transportasyon parehosang. Aryo, kung may mga bisiklita ka mo na, huwag problema mo. No? Pwede makagamit sang bisiklita. Tricycle. Kag iban pa nga mga four wheels vehicles. Kung may bisiklita na lang kuya. Una sa balita, una sa aksyon. Kayang iban mag-aksyon, nagasiling nga ti, ako ang makuha sang card. May salakyan, kami pwede kukbalo magmaniho. Kung may bisiklita na lang para hapos. Kung medyo lapit-lapit ba lang inyo siri, nga kalantuan o kung abalaklan, basta ikaw ang nagauyat sang siring ECQ pass. Ikatatlo, dapat implementar sila sa ginatawag nga point-to-point transportation plan para nga sugaton kag idulong ang family representative amo tong muno ko nga amo sa nagrepresent sa isa ka pamilya kadtos merkado o kung balalagiaan sa ila sa nga syudad o kung munisipalidad sa period man sang ECQ. Dason, dapat ang ihatag nga ECQ limitado lang, no? ECQ pass sa tagdumalahan.
maghatag sang limitado nga ECQ pass o passes sa tagdumalahan o kon empleyado sa mga essential businesses. Sa mga essential businesses niya, sa pamilya yati tag-isa ang ihatag magka-aksyon. Pero sa tagdumalahan, sa management o kon empleyado, sa mga essential businesses, importante bilang nga industry, amo tagin mention ta kay na, nga amo ni ang nagapahanugot sa ila agud makabiyahe sa mga produkto sa sunod sang boundary sa ila sa nga syudad o kon banwa. Una sa balita, una sa aksyon. Ang mga tawo nga autorisado nga makagwa sila sa nga puluyan. Ini nga mga persona amo mga empleyado sa establishmento parehosan. Amo tong pang-mention akong merkado publiko, supermarkets. Amo na silang authorized nga makagwa sila sa nga puluyan. Kadua, empleyado sang local government units kag national government offices. Private medical service providers. Taran nga empleyado sang hospital, klinika, Red Cross, private caregivers, veterinary service providers, funeral services, funeral car drivers, empleyado, kag immediate family sang nagtaliwan. Budlay man tuod ngang serbisyos patay, punggan mo pa basi kon magreklamong patay, no? Ano pagid? Emergency responders, empleyado sang Bureau of Fire Protection, Disaster, Social Welfare, Barangay Health Emergency Response Team, dako ning papel nila sbong. Peace and Security Officers, adang PNP, taran nga mga law enforcement agency naton. Papanaog sa barangay, watchman, barangay tanod, kag opisyal mismo sa barangay. Ang delivery personnel kag drivers ang food and goods, cargo, basta importante mag-aksyon. Damo na sila, pating media personnel. No? Ang private individuals, 1 per household. Gaani sa ID. Ang pag-issue naman sa household quarantine pass, arin nalalisan, subaw kay mantik damo sa mga mensahe na bato na tondi. Ang iban ko no, ginasukot, may bayad. Ti si Governor Bong Lacson kita nagsiling ang household quarantine pass libre ina ka dapat ihatag. Amo ning problema ng mga tao pabayron nyo pa. I-issue sa isa ka physically able nga tao kada panimalay. Siyempre may kasarang sa iti kun pwede pa rin sang lawas. Di ba budlay man? Ngita ka ba sang way sang di pa rin sa lawas na permahan dapat sang barangay kapitan kag ang ngalan sa sirang pas maka-aksyon, dapat amo na sa ang nagauyat, amo na sa ang manugwas balay. Una sa balita, una sa aksyon. Sa simple nga pulong, hindi gali pwede magamit ng pas kung hindi ikaw ang nagauyat. Tapos nga sa address sa EO, ang barangay ginabanduan man nga magpatigayon sang house to house nga pagpanagtag sang house quarantine pass. Why gali kakahulugan nga kung ikaw makadto kas barangay, ang barangay official gaya makadto sila sa sa pamalay-balay. Justa damo di ubrang mga barangay official ni. Una sa balita, una sa aksyon. Food kag cash assistance. Ang LGU paagi sa Local Social Welfare and Development Office may mandato agud buligan ang mga pamuluyo ka mga tawo nga nawad ang trabaho. Diri na. Nawad ang trabaho sila sa nga lugar, labi na ang daily wage earners, ang no work, no pay workers sa quarantine period o kon state of calamity. Yung mga LGU, autorisado sila sa paggasto sang quick response fund nila basta nasandig lang sa rules kag regulations sa Acta Republica 10121. Ang LGU kinamanduan man nga i-adapt ang house-to-house distribution sang relief packages. Pinalamang ina sa mga importante nga nasaad sa EO sang gobernador. ECQ is an option based on the IATF. Second, let's be honest, there are many LGUs who will find it difficult to do a lockdown. Because when you say a lockdown, nobody can really go out of the house. It will be up to the LGU to provide the food required by their community. I don't think we are in that position to be able to do that option. So that's why we go for an ECQ. The idea here is to do this province-wide. After
before signing, I will also inform my colleague in Negros Oriental of what the province is doing. Definitely, ano na tayo, skeletal force. For those employees that live outside of Bacolod, they can work at home. For those employees that have underlying conditions, can also work at home. And for those employees who are, fit enough, they can be part of the skeletal force. After I sign, we will come up again with another press con to announce the specifics of the executive order. So what we're trying to control here is the movement of people. Some private cars will be allowed to go out, of course, no? Like, just to go to the supermarket, no? You need a vehicle there. So it will just be the driver and the person with the quarantine card pass. Otherwise, if you're an individual with a private car and you just want to go around, most likely you will be stopped and told to go home. The issuance of quarantine pass, that is free. No barangay is allowed to charge a fee for the issuance of the quarantine pass. I don't see the need already of a curfew because everybody is supposed to stay home except those that are exempted. Kung may pribado ka nga salakyan, nagwa ka, mangkuton ka diya makadto malagaw, papulion ka. Amo na kasimple sa lingon ni Governor Bong Lacson. Kung may driver ka, sakay ka sa salakyan, basta may quarantine pass ka lang, pwede ang bal ni Governor Lacson. Duwa lang ka mo sa lakyan mo, ti antaraday mga kamong aduana, basta importante inyo sa nga balaklon o kalantuan. Posibilidad buwas nga adlaw matubang liwat si Governor Bong Lacson sa makatapos sa media. Kaya ang ginplay naton mga ka-aksyon, press conference ato kaina sa bahin sang Kapitolyo, mga alas 11 ako noon time, mga pila ka oras antes niya permahan ang executive order. So may mga luyag pagidiri mga ka-aksyon nga klarohon. Si Governor Bong Lacson, kag sadton sa mga nasaad sa executive order. Sa pabangkot ang madakpan, maanong himuon. Magsupak ang madakpan anong himuon. Di posible na sa mga kapulisan na ang pagpatong sang penalidad. Nagsupak ka sa lokal nga kasuguan sang isa ka probinsya o kon syudad o kon banwa mo. Di mayara na sang nagakaigo nga penalidad. Basi may multa pagka naguro na. Dugangan tani karuna. Acknowledge sa kabritor sa ato sa live stream ka-aksyon si Ma'am Leia Silvestri Alimada, tuturi kinakiling Lacson, classmate Giona Maria Salarda, si Evan Cesario Magulanta, Gerald Pellejo, batchmate, Action Purse, Mayo nga punda, Toto Arnold Bilio, Maninoita, Waka Waka, Magulanta dara sa bahin sang Rasya neguro si ang neneng mo, si Martin Lo. Si Todo Rinaldo Poderoso, Kasaroding Alfonso, si Christian Roa, salamat gido. Antilo Chong, thank you sa pag-monitor. Ang ibang dari sa bahin sang Tuota, mantong imasata bagulang sa wala to. Dari naman kita sa Tuo Aber. Grabe sabong ang mga mensahe nga nabato naton diwa. Ibante nagapasalamat nga at least na klaruhan sila gawa sa sining executive order. Elmer Almo Rato, La Carlota Sidi, Rodolfo Fermiza, si Philip Laurente, Giona Ruiz Amar, Rodolfo Fermeza, Kenneth Valencia, si Casacaris Hinovea, Renor Gallego, Rose Maricruz, si Didane, Jonah Allen Transporto, salamat gid naga-monitor man. Hoy, ari na pinakabag-o kag pinaka-epektibo nga herbal supplement, ang Evergreen Herbal Capsule. Nagabulig limpyo, nagapabakod kag nagabalanse sa mga sistema sa ato sa dingan lawas. Ang epekto sa Evergreen, ang sobra ginabuhinan ang kulang ginadugangan.
Ay sobra abing inyo sa nga sugar, cholesterol, uric acid, asin, fats, creatinine acid. Plus kung constipation ng problema nyo sa Evergreen Herbal Capsule ang sa base na magka-aksyon. Ang asangkap sa turmeric, saluyot, malunggay, ampalaya, wheatgrass, barley grass, vitamin C. Magtumar Evergreen Herbal Capsule adlaw-adlaw ang inyo katimbang sa ika ngayong lawas. Patuloy kayong nakikinig sa Aksyon Radyo. Aksyon Radyo. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sino ang may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya, o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions, at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19. Para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19. In these trying times, my most important task as your governor is to keep you safe and protected. At the start of the year, we saw it in the news, and the possibility of a pandemic was just unfolding. Yet, that time, the threat was not as real for the Negrenses as it is now. Never in recent history that borders and ports have been closed and community quarantine imposed. We are facing a novel virus, an unfamiliar disease.
The virus is not under our control, but we can control our response. The proper coordination between the government and its citizens is the most effective tool in facing circumstances like this. We cannot judge the gravity of a crisis based on the fact that it has missed us and our close circles. The totality of our acts, that of the government and you, the citizens, will determine the future of Negros Occidental. Alas 5:52. Oras, ginadulong sa inyo sing BioFlu. Pag 2-flu, BioFlu. Magsanton Plus Herbal Capsule puno sa anti-inflammatory compounds kaga antioxidant properties. Nagapakupos sa mga nagahubag nga parte sang ato sa nga lawas Santon Plus Herbal Capsule. Mas mayo ko ng Santon Plus inyo parisan sang BTC kampiyon na kampiyon nga kombinasyon. Oy, ang mga Pinoy mahiligid magkape sa aga sa hapon kon kaysa tub-tub pagani maggabi. Apang masamin nagareklamo sa pagsaka sa ila sa nga asya kon pagsulab sa ila sa nga sulok-sulok. Sa mga coffee lovers da din na problema rin na Santon Plus Coffee Mix. Ang kape nga himo sa soya Santos kabalunggay. May kape ka na healthy ka para pang ginahulat mo bakal. Santon Plus Coffee Mix sa pinakamalapit nga tindahan sa inyong lugar. Philip Alosagay, Gabonitor, Kasatari mo Senovea, Yara man mga kaksyon. Artista balikan nato sa Liga Patrol, Jenny May Palki sana, thank you. Ang mga mensahe niyo, pala pasensya ha. Basi buwas kung maglawig-lawig ato sa ding tiyempo. Nabasa ta ginaya. Acknowledge lang inyo sa ding pag-monitor. Super Al Bulak, okay, thank you. Jocelyn Kalamaan, Naraman, Gabonitor. Sa dalaw magkakson, Amado Lado Jr., Heaven. Ters Vergara Sancho, Gabonitor Band. Si Hernani Cloud, Salvacion Diggs, Nenen Baka Binlar, Leonesa El Banbuena, thank you, Ramasi Rama Gast, okay. Dolorfo Irene Chuchi, Ophelia Galero Arce, thank you. James Leo Solitano Pablea, Ophelia Galero Arce, Ketha Ondalo Pasyulan, Ophelia, okay. Labayan Eduardo Labayan Jr., thank you, sir. Kathy Ver, alright. Salamat, Iban Balikan Taraman. Dugay. Patrol reports. Balikan tang patrol na tipon nga balita with Action Jan Diaz. Action Jan, sa report please kamin. Modakson Mar sa isa ka kables ng kuryente, maga-home quarantine dala sa Pisuan. Si ining isa ka pintor Action Mar, naging kilala kay Jo Marie Manday, 25 anyos. Ni tumandog ko residente sa Puno 4 Barangay Singkang Airport sa Radsang Bacolod. Apang inaka sa isa naman big ka ospital diri sa sulad sang Bacolod, dira area nga sakop sang police station number 2. Ani gusto diri sang tagreklamo mismo ang tagdumalahan sining pribadong ospital. Kitaan nga bitbit sining suspect nga si Manday, ang isa ka kable sang kuryente Action Mar, ang ini ang nakapagwa na gikan sa iya naman nga ginatrabahoan. Trabaho ini sabi ng pintor kay may kinatapos dra sa moment mismo nga building. Desidido git ining tagdumalahan sa ospital nga pasakaan sa nagakaigo nga kaso ining suspetsado Manila para magaan sa nagakaigo man sa Lexon Action Mar ang suspetsadong ini kasi iban pangatuyo abi kumeter sang kaangay mismo nga krimen. Sa karon preso sa social facilities ang police station number 2 ining si ang persona ang suspetsado ini natara na pasakaan sa kaso buwas nga daw kung mga kompleto ng dokumento sang kaso Action Mar nga theft. Diri ni Sir Gabana depende pa na no sa appreciation sang korte kung napila abi ang piyansa diri ngay patong sa iya kag kung kinanglanong gid kung pila makatuig na possible nga konsekwensya sa ni Action Mar. Balik nagikan sa patrol ang taglibot sa Bacolod Action John Diaz sa sa Action sa Bacolod Action Radio. Alas 5:50, salamat sa patrol sa mga taga-Bitaw Traffic Bacolod. Action Marlon, mayong hapon. Tamiyaw ko lang ang pamilya Sulas. Okay, pamilya Sulas. Labi. Doon di ko makita sa dalawang basta taga-Bitaw Traffic Bacolod. Naga-monitor sa ato sa live stream.
Sa Luanda naman, balita halin sa BCPO, Bacolod City Police Office. May angot na niya makaaksyon sa isa ka insidente nga pagtiro sa Barangay Vista Alegre. Iyang pamilya makaaksyon sang biktima handa gid mapasaka sang kaso batok sa taglutang. Aksyon adik sa BCPO. Mayong hapon, please kabin. Luwas na aksyon manos katalagman ang biktima sa paglutang sa itong nagligad nga Martes ang gabi dira sa may Purok Angela Hills, Barangay Vista Alegre, sinisyudan sa Bacolod nga si Romeo Dorimon, 42 anyos may asawa, sang Block 13, Angela Hills, Barangay Vista Alegre, sinisyudan sa Bacolod. Ini ang parayag ni Police Lieutenant Florentino Abalayan, hepe sa Police Station No. 7. Sunod kay Abalayan aksyon manon, hindi na makita sa lugar ang naglutang sa kay Dorimon nga si Jimboy Lantapi, 35 anyos may asawa, sang B24 Angela Hills, Barangay Vista Alegre, sinisyudad sa Bacolod. Apisar kang hindi na makitaan, inisospechado aksyon manon, ginulatan na nila nga makagwa sa ospital ang biktima o galing sila makapasaka sang kaso nga kung hindi prostrated homicide, posible prostrated murder. Kung subong biktima under recovery na siya, pero nag-advise ang doktor nga base kung i-amputate yun ang saya katiil kay daw tulan nitong naigo. Pero ayaw na sa talagman, medyo luwas na siya. So regarding sa aton suspect, sa subong at large man siya gapon, pero kung makarecover na ini aton biktima, so pagapay lang gapon naton sa kasi ni aton suspect. Kung ma-elevate naton sa prostrated murder o prostrated homicide, i-elevate naton, pero sa subong nga pasayaan naton sa isang serious physical injury. Porsigido ang biktima mo pa sa kakaso, sir? Willing siya magpasaka kay wala man siya kuno sa labot sa nga pagkatabo hinubog lang kay ang bangdanan git kay daw ginpauntat pa lang sila sa bulo basket kay kabalo ka naman sang COVID subong te budlay ang social distancing. So manaki nga tong suspect mo ini nga tumot sa nagpuntat siya pakaisaya lain ang ginapangitaya. Ang nakita ya pagkagabi ang ini aton biktima kaya ang pakaisa wala ya makita sa area. So diriya guro na pautwas ang iya ka-check sa pakaisa. Ang suspect, sir, wala na sa lugar? Negative na, negative. Katuan to, pero negative. Pero ara man ang naguro, galing kati sa subong, dito naman na siya matapurso, sumulat na natin sila pagkapay. Police Lieutenant Florentino Abalayan, hepe sa Police Station No. 7, sa interview sa aksyon. Radyo, ang inyong aksyon sa Bacolod PNP. Una sa balita, una sa aksyon, Action Eric Magbanwa, nag-report sa Bacolod. Aksyon, radyo. Ang hampang nga basketball, gasupa ka man sa social distancing na tuwag mo. Di bla, paano ka na karon ko magkaagaw bulan di mo palapitan kontra mo? Sakripisyo ka mo anay 14 diyas 14 kadlaw lang. Away ka mo anay sinyo sineng belay. Kila man ang 14 diyas bungman ka lapit sila. Suro sakripisyo lang baw nano. Si manang Helen, nag-worried ginsin ang Helen. Kau ko. Di na sa ko na makagwapa no sa magaluto, di sa kapanindahan. Tayo ka ng Helen quarantine, household quarantine pass sa inyo sa nga barangay. Ikaw representante sa inyo sa di pamilya para nga mo na magamit mo kung magagwa ka. Kay kasatabi boy Alfonso Bilio sa inayawan ko no kay Aileen Guaro Kiatson, Aiko Guaro Kiatson, haleng kay Domingo Bilio Jr. sa Bacolod City. Impunto alas 6 sa Aksyon Radio Philippines Standard Time. Balik kita matapos rin. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Ikalat ang totoo, mga dapat alam mo na sa COVID-19. Mga benepisyo ng paghuhugas ng kamay. Ang paghuhugas ng kamay o hand washing ay isang gawaing pangkalusugan at isang mahusay na paraan upang makaiwas sa mga impeksyon o sakit na dulot ng mga mikrobyo gaya ng mga bakterya o virus. Tunay nga na ang paghuhugas ng kamay ay isang mabisang panlaban sa mga sakit gaya ng pagtatae o diarrhea, ubot sipon, trangkaso at iba pa.
I-viral, i-share, ikalat ang totoo. Hatid ng MBC Manila Broadcasting Company. Stations DZRH, Action Radio, Love Radio, Yes the Best, Radyo Natin at Easy Rock. Ikalat ang totoo, mga dapat alam mo na sa COVID-19. Ang mga hakbang upang maprotektahan ang sarili laban sa COVID-19. Ang mga payong ito ay maaring sundin ng lahat, ngunit napakahalaga ng mga ito kung ikaw ay nakatira sa lugar na may COVID-19. Hugasan ng madalas ang inyong mga kamay, iwasan ang paghawak sa iyong mga mata, ilong at bibig, takpan ang iyong bibig pag uubo at babahing, iwasan ang matatao na lugar at malapit na pakikipagsalamuha sa taong may lagnat o ubo. Manatili sa bahay kung ikaw ay may sakit, kung ikaw ay may lagnat, ubo at hirap sa paghinga, magpakonsulta agad. Ngunit tawagan muna ang doktor o ospital. Kumuha ng impormasyon sa mapagkakatiwalaang otoridad. I-viral, i-share, ikalat ang totoo. Hatid ng MBC Manila Broadcasting Company. Stations DZRH, Action Radio, Love Radio, Yes the Best, Radyo Natin at Easy Rock. Ikalat ang totoo, mga dapat alam mo na sa COVID-19. Ano ang social distancing? Ang social distancing ay tumutukoy sa pag-iwas sa mga matataong lugar at pagpapanatili ng 2 metrong distansya mula sa ibang tao kung maaari. Isa ito sa mga paraan upang maiwasan ang pagkalat at pagkahawa sa COVID-19. I-viral, i-share, ikalat ang totoo. Hatid ng MBC Manila Broadcasting Company. Stations DZRH, Action Radio, Love Radio, Yes the Best, Radyo Natin at Easy Rock. Ikalat ang totoo, mga dapat alam mo na sa COVID-19. Halimbawa ng mga sitwasyon kung saan kinakailangan sundin ang social distancing, pagbiyahe gamit ang pampublikong transportasyon, pagpasok sa mga public office tulad ng post office, bangko at grocery store, pakikipag-socialize sa mga public settings o pag-attend sa mga kaganapang dadaluhan ng maraming tao. I-viral, i-share, ikalat ang totoo. Hatid ng MBC Manila Broadcasting Company. Stations DZRH, Action Radio, Love Radio, Yes the Best, Radyo Natin at Easy Rock. Ikalat. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na Afternoon edition. There comes a time when we heed a certain call, when the world must come together as one. Alas 6 na Action Radio Philippines Standard Time. Para ni taran-taran gid para sa kalibutan para nga matapos-tapos na ang halit sa sining nga COVID-19. We are the world. Away sang kalibutan nisbong ining budlay kontrahon nga COVID-19. Kabay pa nga panas na, kabay pa nga madula na. Balik normal ang ato sa nga kahimtangan sa labing madali nga panahon. Inyo pala tunturan Action Reports After the Edition. Magabalik na naman buwas. Magasunod na Action Balita Evening Edition. Ay iban nga balita way tabalabutan tutok sa Action Firing Line with Action Brian Morden. Alas 6 media, tub-tub, alas 9 sang gabi. Ang New Zealand, lockdown sila sa bungto. Ibang siling kita, lockdown mag-action, waay isang miisa nga makagwa sa ila sa nga balay. Ang gobyerno ang mamakadto sa inyo sa nga balay.
mahatag sa pagkaon sa matag adlaw-adlaw nga taran. Aman ang lockdown, New Zealand. Opo din aksyon, Nelmar Madera with aksyon Elway Dutelio sa technical control. Nagasunod na aksyon, Balita Evening Edition with aksyon an Defensor, May an Defensor. Aksyon Eden Thea Aboso. Nagasunod na. Una sa balita, una sa aksyon na Marlon Hedovaya. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue,